Isa katambok nga agi nadunlan matapos maging pasulod sa iya nga bakba. Gaubo-ubo kagasugak-sugak ang isa ka matambok nga agi matapos gingsudlan sang dako kag malaba nga oraro. Ginkilala ang biktima nga si alias Renan, 22 anyos sang barangay Cugandi, Ingron City. Ginkilala naman ang mga suspek nga si alias Bugart, alias Lukon, kag alias Rimo-Rimo sang amo man nga barangay. Suno sa investigasyon sa mga katapo sang kapulisan, samtang galakat ang biktima pagkatutani sa Tiangge para magbakal sang isa ka dosina nga itlog. Hinali nga ginghagad ang biktima sa mga matambok man nga mga lalaki. Pagkatapos ang anom kalungnek, nahubog gid ini sila kag didto nila ginhimo ang makalamot nga hitabo. Suno kay Rinan, iya nabatyagan nga gingpakaon kaging paugom-ugom ini sang malaba, dako kag matambok nga oraro. Rason nga nadunlan gid ang biktima. Wala na nagpasaka kaso si Rinan sa 3 ka suspek bangod suno sa iya. Tani masulit liwat ang ini nga hitabo kag ginakabigya ini nga unforgettable moment. Sa sini o sa subong, yara ini si Rinan sa ila panimalay samtang gapaayo-ayo.